This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nang pagwas ang listahan ng Iloilo City Government sa mga designated ng mga lugar kung sa diin pwede makabaligya sang Bulak ang mga flower vendors sa Pista, Minatay. Base sa Executive Order No. 085 ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas, kada distrito mayara sang designated area sa pagbaligya sang Bulak. Sa distrito sang Arevalo mahimo nga makabaligya mga flower vendors sa Rizal Street kag Osmeña Street, sa distrito sang Molo sa MH Del Pilar Street, sa distrito sang Mandurriao sa Oñate Street, sa Iloilo City proper sa Central Market is North Aldeguer kag Rizal Streets, kag sa distrito naman sang Haro sa E. Lopez Street, Tubtub Luna Street. Napagidman sa EO nga pahanugutan ng pagbaligya sa mga bulak sa nasambit nga mga designated selling areas sa Oktubre 29, Tubtub, Nobyembre 1. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera